Sa balita sa sports, team sang Tokyo Olympian na si Carlos Yulo nagapangita sang psychologist. Sa balita entertainment, Gerald Anderson gintawag ang iban nga bashers nga feeling perfect. Sometimes sa balita espesyal, mga sitwasyon sang breadwinners. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugawahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Sabado, Setyembre 18, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Eden Abos. Kagaksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang Intertropical Convergence Zone na nag-apekto karon sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod, maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang ITCZ. Mahuyang tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan southwest ang Batyagan sa bugos nga isla sang Negros. Ang temperatura matyaga naman sa 25 degrees Celsius tubtob sa 31 degrees Celsius. Samtang ang adlaw na butlak las 5:33 kay nasang aga magatunod naman las 5:43 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Morning Edition. Aksyon Sexy, good morning, Bow. So, Sabado. wake up in the morning, I step outside and I'll take a deep breath and I get... Ay, ano na? Patukaran. Ano na man? Yung kanta ko po. Ano mo gamata di virtual caroling po, ikaw ni mo yan. Imo ka na mga kuan, imo ka na mga proposal. Oo. Sa mga, mga next week pwede man goro. Para Pero, sa virtual caroling. Yes. Grabe, no? Virtual caroling. Oo. Pero ang hambal ko kay Ina, bala nga ma-load si Action Boys ang 100 pesos sa status subo nga. Basta makalambot, 100 viewers. So, please share ang ating sininga live kay basi karon maganahan si Action Boy. Ma-pole dancing di siya. Munta 300. Hey mo 300. Muna. Oo, yes. Ako dyan maload daw. Basta maglambot 100 Di viewers. pwede si Cel El Rey? Pwede Ay man. malang load? Pwede mutay tadi. Shin lang ina. Ano ganito? Manata? Matamayaw ulit. Kanta. So, every morning I step outside and I take a deep breath and I get real high and I scream the top What's of my going lungs. on? Muna? Okay. And I said, hey, yeah. Papalawin naman ka buhay. Amutsi mo kung di ka na magkanta. Jobs, ano yung mga menu? Ano menu mo? Hi fans. Ito kompleto. Untay, magkadlo. Sige. Nasara. Pak. Perfect. Ano menu? KBL. KBL. Kilusang bagong lipunan. In English? Ano? New Horizon. New Horizon. Nga New Horizon. Di bagong lipunan, new. Ay, ako di pinakamakuan. Sorry. Actually, new society na siya. New Society. New Horizon. Sang ano pa kayoon mo? Thank you so much, kwarto. Ma'am Luing Melos. Yes. Kanamit sang buchi with cheese. I so love it. Thank you so much. Okay na. Sige. Bia Jonathan, good morning. Pretty Mahilom. Kay Alex Montesa, Jack Pinungan, Erin Dicatoria Gonzalez, kay Wings Kelly Morales. Good morning dira sa inyo kay Abi Natnat kag August, no? Sa mga Ay, sino to nagsulod? Alma Oligon, Cirela Sama, Regilion, Mikey Montilla, Rami Magdasal, Langga Palenge, Pineda Buena, Abaygar, Kindo Roberto Salas de los Santos. Good morning. Nakibot ko man nagsulod may nagsulod nakaputi. Sino to man? Sino to? Ay, ara na ko na. Standby sa mga balita lokal.
Philippine Standard Time, las 7:07. Aksyong Alita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, nagpaandam ang opisyal sa Social Security System Visayas batok sa mga fixers kag scammers. Sa interview sa Action Firing Line, ginkumpirmar ni SSS Vice President for Visayas Leilani Benidyan nga nakabato ni opisina sang report angot sa mga fixers kag scammers nga nagakadto sa mga barangay agud inganyuhon ang mga pensioners para dalon sa opisina sang SSS kag ginapasalig nga mabulig sa pagproseso sang pensioners sa loan program. Ang mga pensioners loan program ginahatag sa mga eligible nga miyembro sa din pwede sila makakuha sang masobra 20,000 pesos. Nakabaton man sa report si Benidyan nga sa pag-inganyo sa mga fixers kag scammers, ginadalahig pangalan ni Presidente Rodrigo Duterte ang ginadaligar maghahatag sang 20,000 pesos nga ayuda sa mga pensyonado. Ang mainganyo nga pensioner mapilitan naman maghatag sang cash card sa mga fixers kag scammers nga ginahatag sang SSS kag masubo tungod masobra pa sa 20,000 pesos ina makuha kung tani apang nangin mahapos tungod yara man nakip sa cash card ang personal identification number para ma-withdraw ang kwarta. Tungod sini nagapilar si Benidyan sa mga miyembro nga hindi magpati sa mga naga-house to house kag nagapakilala nga mga personnel sang SSS agud hindi mabiktima sa mga fixers kag mga scammers. Ang problema natin dito, Action Boy, kasi yung mga na-avail ng ating mga pensionado ay more than 20,000. Okay. At sometimes 32,000. Sometimes almost 40,000. And they are just being given a cold cash of 20,000. Oh. Nandoon sa kanila yung cash card. Of course, when they get the cash card, included therein is the envelope containing the personal identification number or the PIN. Mahimo naman nga maka-avail sa sickness benefit ang mga miyembro sa Social Security System nga nagpositibo sa COVID-19 na pangkinahanglan masunod ang ginapangita nga requirements. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahag ni SSS Vice President for Visayas Leilani Benidyan nga pwede maka-avail sa sickness benefit ang mga miyembro sa SSS nga may employer kag self-employed. Kalakip sa requirement ang mga aktibo nga pagbayad sa SSS kag kinahanglan ang swab test result nga nagapakita nga nagpositibo ini sa virus. Ginklaro ni Benidyan nga wala nalakip sa sickness benefits ng SSS sa mga close contact nga quarantine. Magalawig sa isa ka tuig ang prescription period halin sa adlaw sang gin-charge. Ginapanugyan man ni Benidyan nga samtang temprano iproseso agud masiguro nga ma-avail ang sickness benefit. You are eligible. If you have the qualifying contribution, you can avail of the sickness benefit, wherein SSS grant a sickness benefit for those days that you are on quarantine and you were not able to go to work because of you got positive sa COVID, mayroong assistance doon through sick leave benefit po. Ang kabayan sa mapahayag ni SSS Vice President for Visayas Leilani Benidyan. Sa dugang pa naton nga balita lokal, ginpahayag naman ni Election Commissioner Attorney Rowena Guanzon nga pwede ipaagi online ang gusto magpa-reactivate sang voters registration. Ginapanugyan ni Guanzon ang online reactivation sa tuyo nga malikawan ang paglapas ng social distancing isa sa protocol and agud hindi matapikan sang COVID-19. Sa nahuluan nga may kapin 6.5 milyones ka mga butante ang na-deactivate bagud sang wala makabuto sang duha kasunod-sunod nga eleksyon. Sa interview sa Action Firing Line, gipahig ni Guanzon nga himuon lamang sang gusto magpa-reactivate ang pag-email sa election officer kag ang email address available sa official site sang COMELEC. Sa rebuluhan, ginpalayag sa ni Guanzon ang ining masoba 6 ka milyon nga na-deactivate nga mga butante. Sa email lang, pati ang pag-vote-taking sa... Siyempre, na-video sila sa election officer para ma-verify lang itsura. Kung tayo ng mga tao. Correct. So, sa mga vote-taking, siyempre, under oath na mo, dala man sa video, election officer mo lang ma-vote lang. Ang kamay sa pahayag ni COMELEC Commissioner Rowena Guanzon.
Liwat naman nga panawagan ni Punong Barangay Ricky Mijares ang banago ang kooperasyon sa iya pumuluyo angot sa nagapadayon nga vaccination activity kontra naman sa COVID-19. Sino kay Mijares, ang damlag lang na record nga duha ka death cases sa iya barangay ang isa ka klaro nga ebidensya kung ano ka importante ang pagbabakuna kagun paano ini makabulig sa publiko agon malikaw sa makatalagam nga epekto sa virus. Dugang pa ni Mijares, apesar sa natabo nga pagtaliwan sa mag-utod nga residente sa iya barangay, dako man ang pagpasalamat sini bago nagapabiling nga stable ang kondisyon sa anong pagkamiyembro sa among nga pamilya nga nagpositibo man sa among nga balatian. Quarantine na sa ila nga balay. Ang iban nga nabilin nga family members nila, stable lang ang status Oo, nila. amo lang itong duwa na tamaan, napatay. Kay August, that was August 25 na tabo aksinad. Isubungan nito tapos sa quarantine eh. Ang kabayan sa pagpahayag ni Barangay Banago, Punong Barangay Ricky Mijares. Ginatinguan naman sa DOH Region 6 nga maktuhan ang request sa lokal nga paguluhan sa Bacolod angot sa kinanglanon nga mga medical workers bagon sa nagapadayon nga pag-away batok sa COVID-19. Sunod kay City Administrator kag EOC Executive Director M. Ang, base sa pinakaulihing nga komunikasyon nga ilang nabaton sa DOH, ginaproseso na sa karon ang kontrata sa aplikante nga mga nurses apang wala pa sila sang ideya kung pila ang mangin alokasyon sang syudad sa palabuton. Dugang pa ni Ang magluwas sa mga nurses, mayara man sa iban pang mga medical workers nga nag-apply sa mga departamento. Problema lamang sa DOH no pa kay ang kawadon sa aplikante nga mga doktor nga mo ang ginakabig may pinakadako nga papel para sa kampanya sang gobyerno batok sa nagapadayon karon nga pandemya. Pasalamat sa DOH. Action art kay sige man ila augmentation sa aton sa mga kinanglanon naton nga additional nurses, even doctors, nurses, encoders, vaccinators, nagadugang man sila, nagabulig man sila augment sa aton. Si City Administrator kag EOC Executive Director M. Ang. Sa katapusan nga balita lokal, ginahingyo sa karon ni Bacolod City Mayor Evilio Leonardiang bulig sang Energy Regulatory Commission para usisaon ang pagtaas sa ginabayaran nga kuryente sa mga lugar nga sakop sa Central Negros Electric Cooperative ug Sineco. Nagapangay man sang bulig ang alkalde sa kay ERC Chairperson Agnes Devanadera may kang tanan sa naguba nga porsyon sa submarine cable sa National Grid Corporation of the Philippines humalin sadtong Hunyo subong nga tuig didto sa Banwa sang Amlan, Negros Oriental nga nagaapekto sa power supply gikan sa Cebu. Patag ni Leonardia ang ginhimo sang NGCP nga pagbakal sang supply paagi sa wholesale electricity spot market agod malikawan ang lapnagon nga brownout nagresulta sa pagtaas sa presyo sa kuryente nga dugang naman sa balayran sa mga konsumidor kag ining nagabatsyag sa Agosto 29 Agosto tuig 2021 nga biling. Angot sini naglaom si Leonardia nga may muan paagi sang ERC ang pagpanubo sang power rates agod makaginhawa man ang mga konsumidor nga nagapangatubang pa sang kabudlayan nga dulot naman sang COVID-19 pandemic. Mga opisyal sang Formally Corporation nakabakal malahalon nga mga salakyan. Samtang 20% nga diskwento para sa mga health workers sang barangay ginaduso sang Kamara. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 tuwing 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan
aron nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ano problema mo? Awa. Sige, good morning dira kay morning dra kay Hertz Lopez sa Sitio Estaca, Barangay Lantad, Silay. Naga-monitor gid sa aton nga Facebook, no? Hertz Lopez, may aga dira sa imo, no? Sakay di na tong akon nga. Sige. Sakay Bia Jonathan, may aga liwat. Dili kita anay sa kuno Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, Roger Toricarion. Raymond Desendario, good morning. Sa taga-barangay Binubuhan, Bago City. Alin kay Raymond Desendario. Ano sa ni Lucia man? Desendario. Oo. Desendario. Mini Olyadas sa Tucson, Arizona. Salamat, good morning. Si Sol Lama Barnacha. Sawadee ka Bacolod! Perfect. Especially sa iya nanay. Sige. Yes. Ikaw nanay, bigyan daw hindi ko makita nga. Kung, Good morning, nanay. Kay Maninoy Juan Bolgalio. Ginbutang niya ako sa TV. Ay, ginbutang ka sa TV? Artista ko, yes. Ano ko no? May lang ginbutang ka sa TV sa ikabutangan niya ka TV. TV, para check to gina. Thank you so much, Maninoy Juan Bol. Patamyaw niya ko nung iya one and only beautiful wife. Si Maninay Alma Alvarez Gallo. Enjoy ko no North Dakota. Okay, nagpanama po North Dakota to si Madam Alma. Oo. Mabisita sa iya nga father. Oo. Good morning dra. Kay Maninay mo Alma Alvarez Gallo, no? Si Maninay mo JJ Havelosa, good morning. Maninay. Abi Batjag. Naka-quarantine ba? Patapok-tabok man. Naari na di siya. Nagpulis din si siya. Naka-quarantine Sa Iloilo siya, di ba? Oo. Tapos sa Manila, naka-quarantine. Ay, kalapit sa Iloilo. Pila, isang oras lang. Oo. Layo pa Manila. Layo pa ni galing Iloilo. Layo pa, sa Manila. Kay Manila, layo 45 minutes lang mo. Layo pa ng Kabankalan. Layo. Lalapit lang. Kung ayaw may dahilan, kung gusto palaging merong paraan. Perfect. Sige. Diba, yun lang Maninoy Juan Bol, abili ko gari i-send sa kay Maninoy JJ ang aton sininga Facebook Live. Basi makadaog siya load. Si makadaog siya, or basi ikaw man, kaya share mo. Si Action Boy, wala ma-load na. Kabudlay wala. Sige. Sang load subong. Juancho Alvior, good morning, Juan. Elizabeth Rosal Villena. Good morning. Ikaw may harap ka dagi, gawin ako di. Kaya wala, di mayo, nagasulod, no? Amo na gani nga pa-share ta para damo ta mag-greet. Juan Cholvior, good morning man. Kay Ma'am Jean Hesulgon.
dira sa may Beb's Mango Stand sa Valladolid. Thank you so much. Ako Maninoy da. Major Wilfredo Benaman Jr. Kamusta na ikaw? And of course, my retired Maninoy man, Captain Joseph Catanina. Retired na? Nag-retire na siya. Okay. Ligad pa. Retired but not tired. Yes, retired but not tired. Subong doon sige na lang siya pamati. Action Radyo. Lieutenant Colonel Romeo Vargas, good morning. Sa imo. Pinky Teruel, Mang Agaman. Go-wave na siya. Go-wave na siya. Okay, sige. Go-wave na siya. Standby na kita sa mga balita national. Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:25. Detalye na sang mga balita national. Ginbulgar ni Senator Richard Gordon nga mga opisyal sang Pharmaly Pharmaceutical Corporation ang nakabakal sang malahalon nga masalakyan matapos makuha ang kontrata halin sa gobyerno sa pagbakal sang COVID supplies atong 2020. Sunod kay Gordon, ang corporate secretary sang kumbuyahan nga si Mohit Dagani ang nakabakal sang Porsche 911 Turbo S nga nagabalo sang 8.5 million pesos. Samtang ang presidente sang Pharmaly nga si Twinkle Dargani nakabakal sang Lamborghini Euros nga nagabalor sang 13 milyones pesos. Ginbulgar ba ni Gordon ang ginbakal sang Pharmaly director nga si Lincoln Ong nga Lexus RCF nga nagabalor 5.9 million pesos. Porsche Cayenne nga VR6 nga ginabuluan ta nagabalor sang 6.35 tubtog 8.85 milyones pesos. Kag Porsche Carrera 4S nga nagabalor naman sang 13.5 milyones pesos. Nagapabili naman ang panindugan sa Department of Health nga wala ginarekomendar ang pag-usar sang ivermectin bilang bulong sa COVID-19. Sino kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, wala pa na pamatudaan nga makapanubo sang mortality rate ang ivermectin. Ginimo ni Vergere ang pahayag kasunod sa rekomendasyon sang British Ivermectin Recommendation Development sa Pilipinas, partikular na kay Health Secretary Francisco Duque, angod sa pag-usar sang ivermectin para sa early treatment sang COVID-19. Ginpatag naman sa Philippine Red Cross kung nga may bayad ang mga dugo sa ila sa piyak nga libre nga ginatag ini sa mga volunteers. Sunod sa PRC, ang pagproseso sa mga dugo ginagastuhan. Tungod ini ang nasahad sa pagsulundan sa gobyerno paagi sa Department of Health. Ini ang reaksyon sa PRC sa tirada ni Presidente Rodrigo Duterte nga nagakwestiyon kung nga nagasukot ang PRC sa mga dugo nga libre naman nga ginahatag.
Ginaduso naman sa House Committee on Ways and Means nga matagan sang 20% nga diskwento sa mga balayran ng mga health workers sa 42,046 ka mga barangay sa Bugos nga Pilipinas. Sunod kay 2nd District Albay Representative Joey Salceda, chairman sa komitiba, gayon pabakod das ini nga semana ang substitute bill nga nagaduso sa Magna Carta for Barangay Health Workers o kuna BHW's Act. Nakakip sa balayran sa BHW sa magagalastuhan sa ikayang lawas, plete sa pampubliko ang salakyan, restaurant, hotel, sinihan, amuman ang galastuhon sa lubong kag pagpalubong sa mga napatay. Sa ibang nga hagna nasadla mga 10% diskwento kag value-added tax exemption sa mga BHW. Ginhatagan paglaros ng kongresista nga ang dugang probisyon ang nagahatag sang apresasyon sa sakripisyo sa mga BHW. Ilabi na kag manubo lamang ang sweldo sa mga inisa diin ang iban pa ang wala na bayaran sa tunga sang pandemya kag wala man nalakip sa benepisyo sa idalom sang bayanihan 2. Sa idalom sang Administrative Order No. 36 nga nagapain sang special risk allowances para sa mga healthcare workers ang nasambit nga benepisyo para lamang sa mga BHWs nga na-assign sa mga hospital, laboratorio kag mga pasilidad nga medical o kun pang-quarantine. Nagpaandam ang Department of Interior and Local Government sa posibilidad nga pagkapreso kung multa nga penalidad sa mga individual nga may sintomas o kung close contact sa COVID-19 patients nga hindi magpaidalom sa swab test. Sunod kay DILG Secretary Eduardo Anyo, may multa nga 20,000 tumtub 50,000 pesos o kung pagkapreso sang tumtub 6 kabulan ang sinuman nga madakpan tungod ginabutang sini sa peligro ang iban nga tao kung infected sa virus. Ini ang reaksyon ni Anyo kasunod sa nabaton nga reklamo may kang tanan sa no work, no pay status kung ipaidalom sa quarantine. Ginako ni Anyo nga hindi mahapos ang nasabit nga sistema, apang mas ginapangibabaw sini ang perwisyo kag peligro nga idulot kung mangin COVID-19 carrier. Suportado naman ni Senator Ronald De La Rosa ang ginadusong nga hagna nga nagamando sa mandatory registration asang SIM cards antes magkabakala. Sa iya co-sponsorship speech, ginpahayag sa senador nga dako ang mabulig sang mandatory registrations and SIM cards kontra sa online fraud. Patag pa ni De La Rosa, kinausar sa mga scammers kag terrorist ang cellphone para sa illegal nga aktibidad. Ginehemplo sa senador ang natabo nagligan nga tuig sa diin, napulo ka riders sa nag-deliver balor 20,000 pesos nga food items sa isa ka residente sa syudad sa Las Piñas nga ginaligar may nag-order sa ila paagi sa food delivery application. Sa katapusan nga bahin sa atong balita nasyonal, ginpatag ni Anay House Speaker kag Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano kung ano ang buot silingon sang ginatawag faith-based kag value-oriented approach. Kilala si Congressman Cayetano sa pagduso sang sininga pamaagi sang pagpamuno. Ginpahayag sang mamalida sa DCRH nga sentro sa isa ka faith-based kag value-oriented nga gobyerno ang paghatag importansya sa kabuhi sang tao. Sa idalom sini mahimo gamiton ang intelligence fund agud mas mangin safe ang kabuhi sa mga pulis sa tion nga ni sila ang yara sa anti-illegal drug operations. Suno pa kay Cayetano, mahimo man gamiton ang pondo para sa medical approach sa mga suspect nga ipaidalom sa rehabilitation kag bisan sa pagkuha sang ila spiritual advisors kung gustoon sa mayni. Ginpanugyan man ni Cayetano nga pwede madugangan ang pondo sa sports, arts and culture programs agud hindi magtalang ang mga kabataan sa illegal nga droga. Drug war. Wala tayong pag-uusapan kung tatay mo o kapatid o anak mo yung pulis. If his life is in danger, natural, priority yung life niya over yung mga masasamang loob na babarilin siya. Having said that, sa isang faith-based value-oriented approach, whether Muslim ka o Kristiyano, no, whether devout Catholic ka, devout evangelical, devout Muslim, no, hindi ba we all believe na creation ng Diyos ang tao at may value yan? Ang kabahin sa pahayag ni Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano. Ang atong nagapaguna ang balita international, balita sa sports, showbiz, kag iban pa sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition.
Good morning na dira kay Teresa Linaha Kayaw, kay Jean Buarom. Good morning kag dira kay pare ko Arlene Buarom. Kay Phil Alonsagay sa Tokyo, Japan. Good morning. Good morning, man. Si Dorel. Yes, si Dorel yan kung pagid siya mag Japan. Kay si Ari, why mo on? Why mo on? Sasa. Sabi ko Kasi gina. kuan bala si Hada ko bala Maria Rivera Murayama. Siling ni Action Dorel kuan do ka ang dating bala sa ngalan do ka beauty queen bala. Maria Rivera Murayama, Japan. Ay, paso. Do ka Miss Universe Philippines. Naka Miss Universe, no? Pwede man ni si Ma'am Luingo, Maria Luisa Melos Bago! Perfect! Look ka. Bago City! May Perfect. city na yan. Ay, Bago City. Sorry. Hari na si Sir Phil Alonsagay. Edwin Escopel, good morning man. Kay Rochelle Evangelista, may aga dira sa imo. Good morning, Amo ko na tuman na ni Action Dora, ang pasalig ni kay Rochelle nga mahapit to siya. nga mapit ka to, Action Dora. Kay Roger Torrecarion. Mini Olyadas, sige. Di na ko timan, nakalayo na sa ako now. No, layo ka naman yun. Ako gani, wala na di may gasolina. Sige, let's eat sa Subway. Nag-stop kami sa Wisconsin Subway. Wow, Juana L. Okay. Hungry na sila and watching sa vehicle ko sang ARB sa inyo. Ay, good morning. Good morning to the three titas. With Ma'am Vanessa Mayo. Yes, kay may lang kapag biyahe, ano? Biyahe nating dalawa. Tayo, may sugpon ko. Pero may ako na. Kung ano tayo mo mga ginapakambal, may sugpon ko na yan. Tara, bisog po niyo. Benny Barredo. Baredo, do. Live from Hong Kong. Richard Diet Pacheco. Tamihan niya man taga Hacienda Zaragoza, Central Macau. Rhea May Ladjo, good morning. I'm back, siling ni Ma'am Luing Melos. Gana mo tambal niya. I'm back. Thank you so much, Ma'am Luing. Kanamit, gidya sang butsi. Butsi, lain nga lang butsi. Kay Maninoy, one ball, tamyaw mo. Ay, hindi lang kay Dogin na ako si Kway. Si Sir JJ Habalosa. Nagpamati sila ka ni Suon RJ. Si Suon RJ. Hindi ka na dagin si Kway ka? Siyempre, respect mo man. Diba? Perfect. Correct. Importante, si Maninoy one ball, galya. Thank you so much, Maninoy one ball. Good morning. From Waginade. Sa kay Kagawad Mira Pulidario, Kagawad Olay Abalahon. Good morning man sa imo. Good morning. Sino pa ganing isa ka kalipat ko sa mga talamyawon mo sabla mo eh. Nga aki sa katigulangon mo na. Ay, yara na maamo na. Oo, that's why gani nga hindi ta nakapagmaninuyon, kido ka lang alang na sa imo maninuyon. Na hindi agila. Kaya kasi kabudlay bala kayo magpalapit kung magpanukot ko sa ako regalo mo. Ay, yada ta ka. Na basi amo mo na bala. Malipat na ko malipat. Kabudlay. Na ang Nabudayan ko. Okay lang na iya nga malipat ko lain ko malipat ko sang kasal mo. Okay lang na. Nga Kaya daw. kakalipat mo. Ipas naman na tayo, kaya shopping ko. Di ka naman ito sige ko. Kaya shopping pa ko diyo. Ay, gila. Oo. Shopping ang order ta to sa sumo do pagkaabot. Siya, kagapo lang itong in-order. Mayo ko sa Talisay lang itong halin kay. Halin to yan sa, sa Canada. Social to yan, ano ka. Di ano namin, a color man, gray, red, or pink. Kagi ng stiletto, gidlaw. Di ba? Joke lang to Maninoy. Wala niyo yung ginasikway na huya lang siya. Sige lang kayo, masend lang ko proposal. Magpamaninoy. Magpaihada ako. Good morning dira kay half lang nanay. Para naman ng pre-Maninoy. Ano man? Para na exact term. Alleged Godfather Sir JJ Havalosa. Good morning.
Allege. Kalain sa allege. No, nagkakatuhutoy mo kadlaw. Ara sa subong sa Richmond, sa Manila. Alam mo, gid. Ano mo, gid dya, ha? Gibutang mo, gid dya kung ano pa ka. Tariga, baka sa isa ka hotel. Kaya kabalo ka, gusto ko ilawag. Dati naka-star mo ko na mo. Ay, wow. Pero ako pag-star na yan, with ang complimentary lang. Bongga, sana all. No, compliment na yan sa balok naman Namin na dang Sa ilang... katon mega. Namin na dang ilang itlog. Ah. Bal ka nga scrambled egg. Itaga ka sa poached egg na wala nga... Wala do bag-ulo ni buka. Ay, sorry. Wala ko yung ginanong ang Richmond Hotel. Ang naghatag Lapit na sila sa complimentary. festive walk, no? Oo. Naghatag sa complimentary ticket. Ang mega tabla. Oo, mega. Mega, baka naman dyan. Ilista niyo ako na. Oo, actually, ang mega ni Action Boy, may dala ni Liga ni mga ito. Walang ang food to. Walang mega. Aso. Naka mga, mega, kasi pwede data ka mega high. Kay gamay lang ang world. Standby na sa dugang nga mga balita. Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:42. Sa detalye na sa Balita International, ginaako sang top general sa United States nga nakasala sila sa paglansar sang drone strike batok sa ginasuspetsuhan na Islamic State militant sa Afghan capital nga amo ang Kabul sa Agosto 29 nga nagpatay sa napulo ka mga sibilyan. Sino kay US Central Command Commander General Kenneth McKenzie nga tuyo sang pag-atake among pagpugong sa ginasuspetsuhan ISIS operation nga pag-atake sa Kabul Airport. Ining base man sa US intelligence. Sa balita sa patag sa pangnegosyo, palawigon sa Jollibee Food Corporation ang 10% nilang discount para sa mga vaccinated customers tungtong Nobyembre 30. Agud madamo sang mainganyo nga magpabakuna kontra COVID-19. Sa statement sa kompanya, ini ang kabahin sang Ingat Angat Smart Bakuna Benefit Program sa din masobra 150 ka managalain-lain 150 ka makalan-an na nagatanyag sang discounts para sa mga nagapabakuna. Naibuluhan ang mga participating stores idalom sa JFC Group ang ginalakipan sang Jollibee, Chowking, Mang Inasal, Greenwich, Burger King, Panda Express kag PHO24. Sa aton nga foreign currency exchange rate ang US dollar 50 pesos kag 6 centimos, Singapore dollar 37 pesos kag 13 centimos, samtang ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 43 centimos. Sa ato naman yung balita entertainment, ginpahayag sa aktor nga si Gerald Anderson sa vlog sa iabyan nga si Dave Dalisay nga kadamo sang feeling perfect. Ini matapos ginpamangkot may kangtanan sa pagbash sa iya sa social media tungod sa iya mga past relationships. Sunod sa aktor, hindi sa tanan nga oras, manamian sa imong tawo rason nga dapat hindi sila pagsapakon, kag himuon na lang ang dapat himuon, bangod masamiga kalimtan ang maayo nga binuhatan kung makasala, bisan isa lang kabes. Sa balita sa sports, plano naman sang handlers ni Carlos Yulong ay patanaw siya sa isa ka sports psychologist matapos ginaligar na frustrate bangod wala nakuha ang bulawan nga medalya sa Tokyo Olympics. Sunod kay Gymnastics Association of the Philippines President Cynthia Carrion Norton, nga importante ang pagkuha sang psychologist para kay Kaloy. Naibuluan kada team sa mga Olympians ang ginalakipan sa mga coaches, nutritionist kag psychologist. Madumduman si Yulo ang nag-world champion sa floor exercise, rason nga nakasulot din sa Tokyo Olympics. Balita Espesyal! Alright, good morning! Wala na. Good morning lang. Good morning, Dereka. Tamiyawon ko ni Anday ang mga taga-Kwan Bala Action Eden. Go! Yung mga taga-Silay Bala nga mga friends na to, no? Dira sa kay Ma'am Yolanda Espada, Analin Santa Rita, sa Sitio Paradise, Silay, kag kay Sonia Pasco, Elmer Libuon. Kilala ya ka kuno Eden, gingaan siya face mask. Ang face mask na Action Radio? Siguro. Okay, sa Rizal proper, Silay. On the spot gig pamati subong sa Action Radio. Good morning dira sa inyo, no? Sige.
Kag kay migo ko Engineer Ray Ruiz dira sa Candoni maayong agaman. Yes. Kag kay ABC President Ed Preguabla, bo na ano tong makikita ko na nga post siya mo nga ang iya nga daw assistant or something daw nagtaliwa, no? Condolence lang. Yes. Oh, Sige. Good morning, nanay, kay Sir Romel Gallo. Yes, sarata si Romel. Yes. And of course, Action Boy, greet ko lang, no, si Elijah and Elaine Garcia, dira sa may Golden River. And of course, Tita Che and Tita Rose, nga nagatan-aw man subong matamo. Gid ka salamat. Thank you so good morning. Sa kay Emmy Esmeralda Dolido, good morning man. Kay Alin Louie Himotea, sa Linaon, Kawayan. Dira sa kay Helen Nerves, sa may Kaliling, Kawayan. Good morning man. Yes. Kay Chay Minyadra, maayong aga sa imo. Kay ano gali kay Ma'am Jean Hesulgon. Dira sa may Beb's Mango Stand sa Banuasan, Valladolid. Thank you so much. Kilala mo si atong pulis ni siya mo si Lastiere, Ray Lastiere. Hindi mo kilala. Deputy ni sa Basang Inigaran sa nakagi sa deputy sa Inigaran mo. O na. Eh, classmate ko na siya, na taliwan ni siya. Ay. So daw lubong karon so sa pamilya dira liwat condolence lang no sa pamilya Lastiere no. Ang mga classmate ko karon makuha na to sila galing daw ano man daw alang-alang ko sa oras ko mo. Budlay bla kon. Abi mo diri sa balong diri sa amon bisan na weekend. Kasakuan gid yapon sa ako. Ay iban gani kung magsiling Sunday daw ka. Kung Sunday ara pag hindi nga ara kung dugo sako. Isipan lang ko mag-Sunday hasta ko dito alas 12 ya. Gid gay may rebulto ka na ya kay Section Boy halin Lunes hasta Domingo gid mo. That's why nga nagakakibot ang iban nga tawo nga si Action Boy. Pangitaon ko gid ya. Actually, may kuan ko gani, may friend ko nga nambalsa ko niya no kaga drugs. Nado wala siya nakapoy no. Actually wala na siya ang taong walang tulog di siya. Pero do kisa ti understand mo man nga kami na Action Dore wala na kami gani gamuno kisa ako kami lang naga-headline wala sa 6 AM. Kaya na-inchendihan siya namon, but silingon doon na panami iatulog. So, gina-inchendi naman. Kaya ala rin siya gatulog. Na ano, Action Boys International, sa din to ganing nga pungson man. Ang babae, ito wala gatulog. MJS to siya mo. May tawag to sa sakit niya. Oo, as in wala gid siya gatulog, Action Boy. For pila na ka years. Galing daw sa brain tong effects niya. Kala, hindi mo okay man ang lawas niya? Okay naman ang lawas niya. Okay. Sa taga City Engineers Office dira sa Silay Bla, good morning dira sa inyo, no? Yes. Sa mga amigo tada sa City Engineers Office, alin kay Roberto Gallo, kay One Ball Gallo. Kay Maninay One Ball Gallo, yes. Sige. Oo. Te direta na Action Boy sa aton sining balita special. Ato ay continue tani. Ay dali naging galing kay naging agaw si Madam Grace Supe. Kasi mama nagapamati kini Action Boy. Ay galing ka. Oo. No, pamati. That's why nga direta i-greet. Si Leo Talaban dira sa kuan. Good morning sa La Castellana. Morning da kay Mayor Maymay, ha? Mayor May, good morning. Sige. Kamusta ikaw dira? Mayo lang ang pagpananom kay usually taga weekend. Agatanom siya. Oo, Pero may pananaw. konsila subong daw sa ako sila tourism week nila. Okay. Manawag ko na karon Mayor kung hindi ko malipat. Hindi ko malipat. Sige, direct Action Boy Sige. Sa atin sininga balita special, gamay naman lang ni. Mga sitwasyon mo lang nga makarelate ang mga young breadwinners. Kung madumduman matong ligad, ang hindi siya kapagusto upod sa iya office mates, hindi siya ka damo-damo gid nga savings, kung may extra nga mga pila-pila lang na pilang nahot lang na ang kantidad, pero nalipay na siya para dugang sa iya sininga. May mga extra nga gulpi nag-abot bala. Tingala ko sa akon balalikod, may mga tiyog-tiyog. Ako may amo-amo ni gali. Tingala ko may mga gasimot-simot sa ako na. Mahal na nakapaligo ko. Pangalan pa sa ido niyo si Charm. Na ano naman? Nabudlay ako Gusto daw mo mga may petals nga na Nabudlay ko isa da ko nara ka mo daga pungko. Okay, kisa may mga blita. Dayaw ko lingi-lingi. Lingi-lingi ay nipis lang ko yung bala ko. Ikaw diguro hindi na kami nakita. Kay do tapal. Nay. Ang budlay vlog isa nga pag amo posible din ko magamo na basi silsidin nga anong ginalingling Anong ginalingling? Anong ginalingling ni sakon man. Para do ka sa siya. Charot. Kasi wala siling kan ikaw ang ginalingling ko blate. Balita isa mo ginalingling. Okay, dito sa yan ipasakatan na. So, ipasakatan ng TV, tapos tawagon na si Jo Marie. Hindi nakita. Na may lain ko nakita. No, perfect. Direct Action Boy, Next Action Boy.
Ang mga young breadwinners ko no starts to prioritize ang iya asang kinanlan sa iya pamilya antes ang iya. Selfless. Selfless love. Family first. Yes, action boy. Family first. May harap na pro, no? May harap na gani nga, ano man, may kilala ko lang niya, mabakal sa Jollibee. Di bakal ba ko tingin sakop ko sa, yan ako yung kaon, di dalon ko niyan, yung sakon na muna. You're very selfless. Mata na nagambal ka kayo, Tapos naman kung sinsya ka pa. Tali ko nagambal ka kayo, nakikibaklan ta ka sa imo, gidya, kakibaklan ang imo dalalaan, kung sinong dalalaan mo. Wow! Di wala sa nagambal, ti mabalik ta. Kung ako, ti mambal ko, ti mabalik ta. Pero bala bakal ka si Action Eden, tila ko may bakal nga. Hindi ko tiway ka ng kaon, ni dalo ko ni kay mama. Wow! Very selfless daughter. Hindi ko tani nagambal ka lang ya, kay ginbaklan ta kang, baklan ta si mama mo, si papa mo, si manang mo, tuto mo. Pwede na subong. Sabi ko, pwede subong. Ma'am Vanessa Mayo, good morning. Ano nga nitong ginambal ni Mami Ems nga kabati isa ko noon, ano tani nga, sa kwan. Ano man? Sa litson manok. Oo, wala balagapon na to. Yung tanaw mo, check mo to. Oh my goodness, si Rado. Namalam siguro nga man ni Rado, dari kadali, sa makadali nga panahon. Kihambalan mo guro. Sige, go. Ang next action boy, hindi mo magamit ang imo leave credits basta-basta kon action boy. Oo. Kung mabala na action boy, galing nga ma-leave kami na action door. Ma'am, hindi naman kamo makadto. Gabi na gusto lang mo. Hindi ko idea ha. Jack naman. Diri na ni hambalan. Gagina. Sa launa kaya imo duty halin Lunes hasta Domingo. Bali sa bosong lechon manok ay ambot si mo. Ako naman yung karoon ng sukton yun eh. Mapahinigaran sila subong, pwede nyo lang na maagi. Yun na lang daw. Sumag, dala sa may lapit, before simbahan, bala may ara na da, nga... Layo na to simbahan. Sa tubangan si tindahan tubangan, tindahan, ara na da. Amo malang na lechon manukan. Hindi na mo. Hindi kayo siya lang na siya, istante na bala. Salis, lechon, no? Hapit lang kada kay Salis. Taon mo si Ephraim? Aros. Ano mo lang da, ilista mo lang. Oo, agyan lang. Agyan lang ni Boy Duran bayad. Piyo na yung mapati ka na hindi mag-uyawya. Kiss alam ni. Okay, next. Observant, ang mga young breadwinners, connection boy, observant sa mga bagay kag mga pagkaon nga ginabakal niya. Hindi sa... nga, may ara kang bakal ka nga wala kang observe ako. Wala mo gina-observe ang hindi man, bakal mo. may ara bala, kiss action boy, mga kwan bala, mga impulsive buying bala. Buying yun on impulse. Ay, baklod ko na yan na. Pero ang mga breadwinners, connection boy, ano man, kinanlan yun na. Tapos gahulat mo siyang sales girl. Nga naman. Sige, ang bala lang ko kung baklod. Naton, miss, dali lang yun, miss, Tanan na mga explanation. Naton, miss, kaya ginatunan ko pa mayo, ha? Ginano ko pa kung after pila ka years magamit ko pa hindi ka ginanap lang pwede pa man tuguro nga konto nga konto or ma'am balak siya napagwa na tanan sang sales lady ang tanan nga no para makabakal ka tanan nga marketing nambali na mabaka din nga mabalik lang ko guro boss miski paminsaran ko lang na ang action boy may mga kwan sila may mga thinking overnight na lain niya song waya sa may harap ba mga impulsive buyer bala nga pagkabati ni may ganito para ng discount pala ng sale nga muna. Yes. Diyan nila kinanglan, baklo na iya. Oo, kay tapos at the end of the day, hindi pa gamit. Huwag man magamit. Importante na bakal mo na kay sale. Kaysa lang mag-sale mo. Basta hindi na siya mag-sale sunod. Pero kung checkon mo na, ang presyo mo na gyapon. Pagway na sale. Gani. Amo na ka, gin-action boy, try ko bala tear up ang mo man gyapon haw. Price tag. Ginpula lang nila price. Ay, hindi nyo na ako damayin to. Mga scammer. Charot lang. Oo. Amo na action boy. Ang hambal ni Ma'am Vanessa Mayo, hambal ko na ni Doc Mayo, si action boy Duran ko no, is the Howard Stern of Bacolod. Si Howard Stern na siya daw sikat na itong kilala nga radio personality dito sa US. Yes. Ito daw ikaw kuno gani. Basi si Howard Stern na daw ako. Alam mo na. Nakalain ma'am ba? Siguro okay na lang suli na. Basta pala niya si Howard Stern na you're the Boy Duran of US. Hindi na akong kapangawati. To, malalain na siya same mo. Ang last action boy, ang sa mga young breadwinners, kung usually ginatawag sila nga kuripot. Kuripot, Oo. Pero actually,
Ay, ila kwarta, ginapreparan na para sa ila, yung pamilya. Wala mas Yes! kang isa nga kabagit sa imo. Tama! Oo. Oo. Upod ka lang, upod, way kagid gaamot. Oo, mayo na lang action boy kesa... Pero may arag niya tao, yan nga, hindi man gid siya breadwinner. Amo lang Wala lang gid siya gaamot siya. Oo, wala lang siya gaamot. Siya pa na ang pinakadamo ko. Siya pa na pinakadamo, sugid. Kaya mo na lang na gani. Iya, pasugidan Ay, na. hindi. Sa amon niya nga grupo, hindi na pwede. Kay imo, ang pagkaon kung ilim nun, ako ng bangka, storya. Hindi na pwede sa amon grupo. Okay. May kinesa ko na mo nga sige sa sugid na sugid. Nya pilamot mo pare. Nya, wag ko di proso mo pre. Nya tipos ka. Ako pati kalas mo kaya kung bayad sila. Hindi ka mag... Ha? Wala ka lain. No. Nya wala ka. Nya tipos ka lang anay. Ayaw mo nagaliya, sing. Bangka ka lang kung may inaara ka na. Oo. Okay. Kaya ako ga bayad ni mo tiya papamation mo kuya sa imo. Ako dapat, Ako dapat ang bida. Ako dapat ang Kaya bida. ako mabayad. Oo. Kaya kung ikaw ang bayad, tibay anta ka. Perfect. correct. Kaya mo nagali, kabalo na kamo kung hagado ni si Boy Durana. Ako hagado, yung ko okay la, ako lang mabangka, kamo lang bayad. Okay na kadayara, tatlo ning bakba ko'y bahala na. Amo na ako nagaron, kung magagaran ita. Bayin nyo lang kung mahal at tinikal. Oo. Kaya masigi lang kami ni Action Dore, la kanta makami sa akin. Okay. Good morning, Danay. Liwat ki Ma'am Jean. Tilawin nyo man bingaduhan ni Action Dorel, binga ka kamumantrit sa akon de. Ha? Tilawin nyo man nabi. Ano? For once in your life. Ano man? Ano? Ha? What are you saying? Gabungol gulfi. Gabungol gulfi. O, pasya balon mo kung ako report ko, ha? Pero hindi hining duha ni actually why ni sila joke lang na iyang si Dorel yung tag isa ka karton na iyang rambutan niya nante. Yan pita lang din sir paghapit ko. Isa ka karton. Teka, kung di ayawan ka na, baligya mo pa. Hindi yan makilo-kilo. Karton yan. Nante. Ginsako. Pero yan dito na bibing. Sakop na kami to. Ginambala ko siya nga, gayatag na lang ako. Duwa kami to. Sa'yo. Oo. Wala ka bala rin pa thank you. Sakop, pero okay lang. Okay lang naintindihan ko man. Naka-loudspeaker ko na si Ma'am Jean Hesselgon dito sa Beb's Mango Stand ko namin. Yes, good morning, Dra. Namit nga pa. Oo, dirat nyo lang mabakal sa Valladolid Beb's Mango Stand. Actually, tari mo pa Valladolid. Gusto mo kaya dito ang lubong balas ng classmate namin. Di ko makaano ka to hapit ka to kay Ma'am Jean. Kito bago to yung mga products. Apiki, sa oras ako na, may oras ko nga muna, pero ang window time bala ka, kung hindi daw maapiki ko bala. Kakadamo, bisang ano ni Action Boy mo, mga businesses. Business. Marcela Hopson, good morning. Uy, Ano ni ni Lawrence man? Si Rona Trava, ginapakadto ya ka to. Ha? Kanto di Action Boy. Sa di na siya gani? Sa Dulid eh. Sa Dulid. Oo, sa Dulid na sa. Tila ka to go. Ang oras ko gani, among problema. Orasan na ni Action Boy, ma'am. So, preparar ka gid. Lila alit, may agad na sa imo. Orasan talaga na, chimpuhan na ron Chimpuhan. Karon man, dason. Hindi, chimpuhan na ron. Chimpuhan na ron. Si Ronda bala. Chimpuhan na. Timing ganda nga may patutin ganda. Oo. Namin sa magkuno. Ito Atong ligan. Ay, wow. Dugamay lang. Ito tilawan mo mga kay Puroy. Ganyan kaya sa buydura niya. Iya lang yung tanan niya. Hindi kay favorite na mo. Okay. Ako sauce na lang to ako. Sauce na lang to ako. At least nakano ko. Pero sa sauce pa lang namit na. Paano pa yung natilaw? May lang gani. Wala ka to na, no? Madulong ko da sa 24 patutin. Kulay na sa kandaw. Bebe. Sa Bernes. Friday araw. Sige. Happy weekend everyone. No, let's enjoy our weekend. Medyo mululano ng panahon pero anyway. Do hindi ka naman sindihan Action Boy. Para kita sa month of September na eh. So after siniya last quarter na kita dayon. Last quarter. Happy birthday ni Action Rex sa 25. 25. So, sa 25, ma'am. So, 25 ang birthday ni Action Rex. Hindi tayo mabuot yung kasi sa 24. Ano yan? Idulong. Ako gani. Standby na kita sa Action Hotline. Mangin kaupon nyo sa Action Art tayo hupon. Ang inyo dringan news team. Action, Eden Abos. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,
Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.